Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Iloy nga isa ka call center employee ang patay matapos ginbunuh siya sini nga banang isa ka Canadian national. Mister naghikog matapos mapatay ang iya nga misis. Ma-report si Nico Delphi. Dugoon kag wala na sang animo ang Iloy nga si Lizelle de Meren St. John sang maabdan sang iya tiyo nga si Bobby de Meren sa ila ginaarkilhan nga balay sa Micaela Townhouse sa Purok sang Pagitawan sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod kaina sang aga. Istorya sang tiyo, nagpangayo sang bulig ang iya hinablos sang ginatake ini sang iya bana nga si Ronald St. John nga isa ka Canadian national kaina sang kaagahon. Pero sang iya makita ang dugoon nga hinablos, gilayo na siya nga naghinyo sang bulig, tubtob nga nakaresponde ang mga pulis. Hindi may pagkita kami dugo diyo. Yan ako sa tanod report. Kami sa tanod alam tawagan ko. Ginatake ka sang ni Ronald? Pagpana pa nagka-collapse na siya. Nagtindaw siya. Wala ko nang pali kaya atang pensa. Tapos ko kay Suno kay Police Captain Glenn Montaño, Commander sang Police Station 8, hana sila nga magsulod sa balay sang nag-spray sang pepper spray ang suspect antes naghikog. Nadala pa sa ospital ang mag-asawa o galing wala na sila matabangan pa kag napatay bangod sa mga naangkon nga pilas tugas ang buno. Oo, pag sulod gani isang pulis naton gin-sprayan niya pangaton pulis nga muna nga naigo sa mata aton pulis. Muna nga wala ta nakapenetrate kay nagsulod sa iyang kwarto. So balik siya nag-spray sang pepper spray sa Oo. pulisan. Siya amo nang iarmas kag ang mga kitchen knife. Pero gin-threaten niya man kamo sir sa pag Ang iya ka kaugalingon ginatretan niya gakapyot sa sang iyang armas or ang kutsilyo sa tuo niya nga kamot. No? Kag hindi sa gusto nga suddon sa. Gusto niya na nga mag-suicide. Sunod sa pakaisa sang biktima nga si Anjanette de Meren, masami nagainaway ang mag-asawa tungod sang problema pinansyal na lakip diring mga balayran sa kuryente kag iban pa. May financial tungod wala na trabaho ang Canadian. Wala na trabaho. So financially do may problema sila. Pero yung mga kabataan niya private schools man. Okay man. Okay. So, Pero may nila ginaawayan, guro, financial. tungod nga may mga renta pa sila kad wala man. Iniman karon ang isa sa mga rason ng ginalantaw sang kapulisan sa nagluntad nga krimen. Financial status niya do mo nang gina awayan. So then stable. Oo, stable. Pensionado rin sa ganito. Amo pa na i-determine ta no. Ay wala pa na istorya bino. May duwa ka mga magagmay pa nga kabataan ng mag-asawa. Nico Delphin para sa DG Cast Negros.